balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-19 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Tirahon ta karon dugay-dugaya ang inyo sining mga balita nga natipon sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side nga nagapakigupod na diri sa ato sining pangalaga ng iban sini way pagidman kahimo sang pagpanyagahon nila kag ang iba nakatapos na timo-timo sa sining udto, no? Kamustang mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Oriental Negros. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan and Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto, no? Maki-update ta karon bangod sa sining panibag-ong pagpatayho sang isa ka persona dira sa area sang Police Station 2. Na no ining klase sang pinatsanay daw wala lang kuana ang mga kapulisan ta sige lang ay oo di ko matudas ka way ka mapamangkuton way ka man sang sukton mga kaaksyon kay nga amuning kadamo sang pulista perong pulista wala katulog last 10 pa lang to pasado kagabi sang natabo dira sa area sang Lacson wala sang pulis nga nakaresponde mga kaaksyon. Ay, perte. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad kadtuan ta karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo Provincial Liga balita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kangtaran sa 5-day work week ibalik na sa Provincial Capitol sa Marso 1. Kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nagalaom nga mapadayon ang TRO sa pagpauntat sang importasyon sang kalamay. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, planong resumption sang face-to-face instruction sang Department of Education sa pampubliko nga mga eskwelahan ginapreparahan na sang Bacolod. Sa BCPO naman nga balita na security officer patay matapos ginlutang kagabi dira sa 28 Lacson, Barangay 4, sining syudad sa Bacolod. Biktima nakaangkon sang 39 kapilas agi sang paglutang sa iyang lawas. Ay, oo, basta sa area ka sang police station to, matabo, bisan din pang area siguro, ambot kung may madakpan nga suspect ni kung hindi magsungka man lang sa kapulisan ta, daway gidyano, linpas ang pagpandemya naton, may mga krimen de sa syudad sang Bacolod, matabo, way ka pamangkuton, bisan pulis pa, ngal-ngal ang itsura nila sini, no? Samtang sa Nukpo naman nga balita, igabalita na aksyon na Alvin Graba, pulis nga naktuhan nga nagapangkakasang campaign materials mahimo pasakaan sang kaso. Tinga pulis gid ang maktuhan nga nagapangkakasaw. Ayo, bisan ano na lang way man sang pulis guro nga magpangamot pangkakas ni, kundi mga sibilyan kung may magpangkamot gid man or may magpangkakas gid man nga pulis, sina lain ulo na gid na iya, no? Sigurado lain gid na iyang ulo sina. Ay, doon nagayhum ako. Di may pandam ang mga kapuang higher authorities ang kapulisan angot sa sining pangkakas sang campaign materials. Di ko ng kakasya nga paghahambalan sa dason sa Marso paya masugod ang lokal. Ting kakasya operation sige na naya mga kaaksyon ng pulis naton, hindi niya may manugkakas, manugatag lang na security sa manugkakas mga kaaksyon. Sa balita sa patrol, mga healthcare workers sa Bacolod kag probinsya nagahulat na sa 1 COVID-19 allowance matapos gin-release na sang DBM ang budget. Sa balita naman sa kaaksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, duha ka persona nga taga syudad sang Bacolod nga nagangkasanay sa motorsiklo, pilason matapos nga aksidente nga makadalasa sang Ido. Ay, portino mo gining way kabalayran sini kag way kagid basulon sini. Kag sa balita naman sa First District, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, ini may kangtanan sa duha ka persona arestado sa pagbayular sang Republic Act 9165 sa syudad sa San Carlos. Sa balita naman sa 3rd District, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar sa Nakbanwa sang Silay, SK Chairman sang Silay, kaupo ng isa pa, formal na ginpasakaan sang kaso, mga suspect gin-transfer na kahapon sa BGMP. Wala ni sila piyansa. Ay, oo. Problema ni, SK Chairman panikag isa pagito, itong nag-abusar bala sa isa ka ilimnan ina sa aligasyon sang pulis mga kaaksyon. Kag sa balita nasyonal, Malacañang hindi magpasilabot sa Oplan baklas sang Commission on Election. Nadakpan nga drug suspect sa sunod sang Tagig na diskubrihan nga miyembro sang Abu Sayyaf. Kag 1 million doses ang Pfizer vaccine nagabot na sa Pilipinas.
Kaga 203 ka mga Pilipino sa Macau nakapauli na sa pungsod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page mga kaaksyon. I-like lang kag i-share tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tana karon dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, daligin lang kaya rin ang resulta sa Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Sabado, sa Pebrero 19, tuig 2022. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 23 liwat 14 and 23. Ayos. Sige, dali lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pamati sa kay Tia Kimeriman, Rochelle Folinso Sosana, no? Kag sapat naton nga mga kaaksyon nga nag-like kag nag-share sa ngaton sining Facebook page, no? Nag-share. Nga daw kabudlay gid sa ilay mag-share, Di ko maintindihan kung nga kabudlay gid mag-share. Pero magpadala sang mensahe, okay man lang sila. Pero mag-share kabudlay. Mag-likes man, daw nagayuhom ko sa inyo. Daw pagkahapos lang balaw. Kay Liberty Binitin Obaldo, Michelle Cordero, kay Niepes A. Jasmine, sa kay Sammy Hiraldes, Warlito Nisya, Madeline Custodio, Freddy Porras, Inday Blaza, M. Sabuso, at Iya Kim Miriman, sa kay Jonathan Fuentes, James Carl James, Erwin Onoy Gonzales, and Idmar Kilitar, Humalumina, Virgie Olsminda, Madam Virgie San Antonio Olpenda, no? And sa kay Miss Marcel Yorpo, Rochelle Folinso Serrana, Maria Leia Marvailes Banaglorioso, no? And may lang pagpamati sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang Sammy Heraldez, Arina, Madeline Custodio, kay Cresty, Martin Aliling, kag Belia Rendon. Sa kay Nobem Juanites Maghare, may lang pag-monitor Elvira Hilogo. Din pagid ni, daligid lang okay, dali lang kay pangitaon tas lanay. Sa kay Miss Maricel Yorpo from Kawayan, Jarmaine Trihon, Erwinoy Gonzales, sa kay Sammy Heraldez. Dali lang kay James Carl James sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo, may lang pamati. Michelle Cordero, no? May lang monitor Warlito Nisya, Sammy Heraldez, happy birthday lang kay Bandolon Aguilion. Salamat gid ko no. Thank you man. Ati Kimeriman. Sige, ayos. Okay, sige. Dali lang kayang iban sini karon naman, no? Mahina ang kalaban. Sige, standby mga kaaksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik na diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:09 na nga aton oras. Standby aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa patrol. Live extension coffee mix anay kita no kayang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. this time kaduantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol mga health workers sa Bacolod kag probinsya. Nagahulat na sang one COVID-19 allowance matapos ginrelease ang DBM ang budget. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagalaom ang mga health Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, ng Bacolod kag iban pa nga mga personnels nga nagpangalagad mismo no sa tunga sang pandemya bangod man sa COVID-19 nga mahatag na sa ila ining one COVID-19 allowance matapos nga gin-release tinalikdan nga daw sa Department of Budget and Management ining balor 7.2 bilyones ka pesos budget allowance para sa mga healthcare workers. Sunod diri kay Jay Pabalate, ang spokesperson sa Bacolod Doctors Hospital Workers Association nga sa idado man sang NAFLU KMU para ini sa mga public and private health workers na lakip na diri ang mga non-health workers action na REX sa diin ang makabaton magadepende ng ugaling sa hospital nga gindamlag pa nga gin-report nga high risk, medium risk kag low risk. Sunod sa iya ati kung high risk ang mabaton sa mga medical workers 9,000 pesos kada bulan ini kag 6,000 pesos naman sa medium risk while 3,000 pesos sa low risk. Ini magadepende sa mga hospital o kung hospital management nga kung ano ang classification gagin pasa nila action na REX. Isa na lang ang ginakulat nila diri gusto naman nila makita sa karon ang guidelines mismo no sang nagikan sa Department of Health agud jadto yang mapihuna kag mapakita na sa ila sining mga grupo sa mga medical workers nga yara na-release na ang ining allowance sa one COVID allowance. Ambot ang counterpart nila dito sa Luzon nakabato na? Okay, kuha na ni Action na Rex kay ang 7.9 billion Action na Rex pangkabiglogan man kuno ni hindi lang. Pero nakabato na tong counterpart nila to? Way pa man kuno Action Rex pero nagalao man sila nga maabot na. Maabot na tayo, lato-laton tayo. Lato-laton. Amo gani nga kung kaysa budget, kung kaysa especially ni mga allowances na mahulat pa. But anyway, sa ilaman, the same, gahulat gid sila. Ti hoping gid ya, kay dako ang mabulig ini sa ila. Ari ang pahayag ni Jay Pabalate. Nga kami nga makakuha kami siyang guidelines nga may pasiyan kami. Kasi wala ka namon, share mo na ang kung saan nirelease ang management sa amon. Kasi kung mag-ulat ka lang nga sa ilaya nga releasing, hindi ka man na nila pagpabalon. Ang importante sila dagani nga may guidelines kid nga pasiyan para nga mapasahan sila nga matuod bala nga na aprobahan nga nara sa BBM, nara-approve sa BBM. Ano ang ginadauman ta sini? Paniwaan na nga pagkakaan siyang guidelines para nga ma-receivean pa sa kompanya Dako man nga bulig sa inyo, no? Oo, damo kay salamat kung matabo na kay baw super tigid ang amon niya pagkatubang sana tawag nga pandemya. Most probably pila ni dito sa ospital nga na
Kahit kalabanan sila ang masayo. At sila mo na mo ang sa mga frontliner. May kategori man na ang kagat hospital. Kaya ang ilaya pag hindi kaning kategori. Yan ka na bilong sa high risk ka, low risk ka, o medium risk ka. Mana. Ba't sa gano'n, ang DOH na makada-identify gali? Oo, depende sa management. Ipagdala sa DOH. So, ang DOH naman Aksyon na ma-identify. rin sa kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Mr. J. Pabalati wait and see man sila. Pero dala man ang paglaom, of course, nga makabaton sila. Kaya magadepende man gali ni. Kaya abi ko gani, 9,000 kada isa. Galing kay depende kung anong risk o kung classification, kung high risk, low risk, kag medium risk. Report gikan sa So, patrol. Alvin, Yes, sir. kamusta to yung ginlutang to kagabi man sa police aspect tugyan na karon kay Action Eric Magbanwa? Anong development sa to man? Ano gitong pinaka motibo sang kaso man? Aksyon na Rex padayon padri ang investigasyon man kay amo ni ang ginapalibugan karon sa mga katapo sang kapulisan sa idalom sang police station number 2 nga karon ginsugo mismo ni police captain Paul Vincent Pindon ang iya sining deputy chief of police kag ang investigador sang police station number 2 nga padalman kag hibaluon gid ano gid ba ang pinaka ugat o kung pinaka motibo nga agin patay diri si Joselito Villanueva, Action Rex. Kag di mga recovery kung wow mo recovery sa pagkadamo. Ano ni man ang live-in partner yan kapila yan nga asawa ni? Isa pa ni Action Rex ang ginausisa man no. Kay daw may asawa ni sa formerly, tapos daw may 3 ka kabataan isa sa una yang asawa. Naway, takibalo kung base kung may mga problema or nagbulagay sila, kagang live-in partner yan, taga din ganin Action Alvin? Ang iya sining live-in partner, taga Zone 10 sa sa syudad Talisay. sa Talisay. Yes, sir. Tiga Oo, obra taga lang Talisay. di sa may Bacolod. Nag-aobra lang ni siya bilang isa ka massage therapist, Action Rex. Magadepende ni karon base may pinaka-latest pagid no. Karon si Action Eric kay isa diri ginapalibban karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 2. Kino pa matyagan kung kapulisan diri sa Bacolod ya daway gid damo kaso sang pinatsanay di sa Bacolod, way gid ya sang miura. Gani man no, paksan mo damo. Way gid ya miura, kadamo na sa mga kaso dira sa Station 2 sa tanan nga area daw way gid kasolbara na daw way gid guro do. Ambot kung bati ka nga may nasolbar nga kaso sang pinatsanay di. Guwapo, no. Alin pa sa nagligad nga tuig? Gani man. Tingala lang kung ambot sang una, yan daw kadasig man sang pulista, subong daw kauyaya gid. Amo ni mga bagay kag balantayan gid Action Rex kung paano kag challenge of course sa mga kapulisan Dugay na nga challenge ang area sang Station 2, pila lang black ka kaso dang natabo nagligad to, may ara man to pinatay to. Kadamo na sang kaso da sa area sang Station 2, daw wala man lang. Gani man. Lain to yung sang nagliligad to yang daw kadasig lang bla sa sulbaho ng kaso, subong daway na daw, i-charge mo lang sa tiway na kung matumba ka man lang. Ano man ang challenge yung galing kay dapat ang nakakita, special witness, dapat makaparticipate. Wala sang nakakita. Kaya daw gabi naman to. Ambot ko may nakakita to. Plus CCTV. Ambot ko ng CCTV kung gagana padra sa area. Kag nanogid ang sa likod. Kaya kung drugs man daw wala man ni drugs ni nga involve ang biktima. Basi charge naman ni sa drugs bla. Ang lahi lang yan, base ma-charge sa thank you. Ang masakit pagid kung thank you lang. Masakit pagid Kaya kung thank you. pila to gani ka empty shells tong recovery to. Si Police Captain Vincent Pindon pa ang pahambalon, 37, Action Rex. 37? 237. Di either tatlo, ambot ang imo na, extended man ang magazines daw 20 shots na, no? Kagamit akong isang alupok, no? May paaman pa na.
Di kung hindi extended siya, pulo-pulo abi, tatlo ang nagtera sa iya. More or less. More or less. More or less sa mga duha tugtog tatlo aksyon na Rex. Di Tama, mo na kung- para kan kalupo, kamuti Di, pa mo. ang igo sang biktima wala pa kay subject pa sa autopsy, no? Oy, yes, aksyon na Rex, siga pa idalom pa ni siya karon nga adlaw sa post-mortem examination din ng biktima o kanang bangkay sa ng biktima ang nahaya man. Dili sila gapauli man sa Talisay. Singkang Airport Sa ang Singkang address Airport, ng ang biktima lalaki. mo. Ang lalaki. Ambot Oo. ang dra sila gapuli. Ambot ang balay ni sa Singkang Airport na check mo to. Why natuto na kanto ang action Rex kay ginag-concentrate kita kagina sa iya sining nga live-in partner bala. Oo. Kadto kita dito sa Villanueva Funeral Parlor dito sa area sang Barangay Mansilingan. Tinga dito sa Villanueva ang kalayo aw. Ni manda dito gindala abi aksyon na Pila Rex. pila na da action Alvinaw? Ang punerarya. O ang puninari. Kung komisyon. Nga kalayo gito. Oo, dito ta nagpalubong to kay base pala sa ando sa paglaom nga maka-istorya taman no ang iya sining nga live-in partner ti Wala ikin pagkamawa negative to balik ta to sa station 2 ti negative man action na Rex pero base karon nga adlaw malusot naman check no na karon kay Action Dale. Kay Action Dale no, si Action Dale ang marilibo simo no. yes sir si action day I-check ta ni karon ang pamilya bala ni isang biktima kagang live-in partner yan eh. yes action na Rex Sinong no? live-in partner yan eh gani? ang pangalan niya Hindi naman na minor oh si hindi na Kimberly. kay 27 years old Oh, Kimberly ano to? Kimberly Mendoza Oh. Oo, si Kimberly Mendoza isa ka massage therapist Why pa action na mabalan Rex. kung pilagi ng igo ya sini Action Alvin no? Pero Oo. ang recovery is more or less 37 empty shells. Correct, action na Rex 37. Di kay iga pa idalom pa ni sa postmortem examination. Diri may balon kundi gidyang igo kag pila ang igo niya sa lawas siya. Dugin ubos gito yung balay pila ka hindi man to daw duwa man lang tong suspect pero ambot kun extended ang magazines 15 shots 30 15 no pero hindi ta kay balo kung duwa lang suspect na yun kung tatlo nga daw ginubos giniya ang pila ka magazine sa lawas yaw. Kaakig mo. Gintamang ko Gani, taman no? si Captain Pendonte, sir. Ano ni siya? Anong posibilidad? Is there any possibility nga akig o kung may Di kaakig may ita kakig suspect? dyan kay kung wala sa kakig kung isa, dua, tatlo lang guro Kung magsulod sa lawas siya, pero ti ato ya, kadang mo damo, gidya sang balay, daw, lapit na na ng area sang station to. Yes, lapit na lang Parang action sa na Rex likod. kay ang station 2 ya, under sa Barangay 4. Oo. O, Barangay 4 man na taguni. Oo, ilan pa nagyapang Magwatuhan area. sa area nila sa station to, kadtos la Lacson, ara na dugay-dugay? Ara lang sa unan sa gasoline station sa corner mo? Sakto na action na Rex. Oo. Oh, ting wala pulis. Daasig Amo pa na lang. alas 10 mga pasado alas 10 ton tabo, di ba? Yes, sir. Pasado alas 10 Ang kagabi. pulis ga patrolya ng pulis aras na no kada mo man patrol na. Tapos, kunti linupok niya, gahod man mo. Uy, may kun isa la duwa lang nakalupok bat si Dayon pro 30 or sobra pa. Oo, pangakon mo na 37, kundi parak na ya. Parak na ya ya. Amo nang kinalain dadi ng pulis. Oh, kay kun ang pulis mangkuton mo, ti ambot kundi ng pulis. Daway gidya safety ang bakulod ya. But na nung nahimo ni Colonel Marter siniya? Gani man, isa ni sa challenge sa iya pag dumala sa buong Isa aksyon ni na kapag Rex. challenge gidya. Oo. Dapat matagaan ni solusyon, especially ang katabo. Kay weekly ni Action Rex mo, nagligad si Mana, mayara. Halos kada si Mana, mayara gidya. Dugangan man ang mga opisyal sa syudad nga daw ay man kay balo. Challenge man ni sa ila. Ayo. Sige. Oh. Kwaon tani karon kagiti magadepende ni karon sa investigasyon sa mga kapulisan dinhi sa Bacolod City Police Office. Report gikan sa patrol ini sa aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kamanyo bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, Live Extension Super Fiber. May koneksyon The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung Art Tayupon, Aksyon Art. Ina-action Rex ang namin kaundan sa paghadol upod sa kay Executive Director Emang sang EOC upod na sa mga national government agencies kamo ang nagparabot sa iya sa advance information nga kinahanglan preparar na ang mga LGUs upod ang DepEd nga pamunuan kag sulungan ang mga in charge sa mga departamento kay karon na ginaplansya kag ginahidihon na dito sa Metro Manila ang ginapaabot nga resumption sang pagpatigayon sa face-to-face instruction sang DepEd, especially sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Sunod rin kayo si Executive Director Emang sa aton sa ginpamangkot kung bala ang ilas ni targets ng DepEd nano ang mga elementary lang bala or high school lang na mga pampubliko nga mga bulutuan. Ang inisyal nakuha nila nga information, yung plano dari is tanan halos nga level ang magapanumbalik. Pero yung course yun mag-depende gihapon sa mangin sitwasyon sa tagsa ka mga LGU. Pero madumduman nga nagligad nga mga iladlaw mayara na sa meeting si Councilor Inisito Novero sa Vice Indeped o galing lang kay wai pa ni naplansya ang sa ulihi nga ginatarakay upod kay ang siringa mas maayo ni kung nakapagawa na gid man ang National IETF upod sa DepEd upod na diri ang Department of Health sa guidelines kamo mana ang pagasundol sang syudad. Yari ang parayag ni EOC Executive Director Emang. May advance information kami that I think most of the schools, nga public schools diri sa Bacolod, ma-resume na sang face-to-face classes very soon. I think this is nationwide. Ginahulat na lang namon ang joint memorandum sang DepEd kag DOH kung paano ni IGA ipatuman ang ining resumption sang face-to-face classes. I think including all levels. So that's why nga mas mayo gid nga preparado na by the time nga mag-start man gid kung mag-start man gid fully vaccinated ng aton kabataan kay may second dose pa ni Action Art. Tapos after sang second dose mo maisip ka pa na 14 days para maka-consider ka nga fully protected gid ang aton kabataan. Amo nang rason sa Rex nga nagasige man karon ang EOC sa ilalap na gunong kampanya para sa pagbakuna sa mga 5 to 11 years old sa din after 3 weeks pa pwede ini sila nga magpa-second dose. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayupon, mga kakson din kaman sa Pinas Labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Ginaksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon kay paring Alan Navales dira sa Alihis, may lang pagpamati paring Alan Navales kag Rofe Libran and Bibi Gregorio Yolo nga nagpamati sa sining pagpangalagad naton. Dre kita nay ho ang pamangkot ninyo pwede lang maghubin amay The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasin. May kangtanan sa sining 5-day work week. Kundi daw 4 lang ni ka adlaw ni sa isak simanang ginaobrahan. Pero sumugod March 1, 5 na kadlaw, no? Monday to Friday na mga kaaksyon ang inobrahan ay dira sa Kapitolyo Provincial. Kag Vice Governor Jeffrey Ferrer nagalaom nga mapadayon ang TRO sa pagpauntat sang importasyon sang kalamay. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Action Rex, bangod ang trend karon sang kaso ni COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental nag-amat-amat na ginman nubo. Planuhan karon sang Kapitolyo Provincial nga ibalik na sa 5 kadlaw ang trabaho on-site sang pila ka mga empleyado. Sunod diri sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, naka-istrihanay na sila ni Negros Occidental Governor Jose Eugenio Lacson. Sa din nga sa Marso 1, formal nang magabalik sa 5 kadlaw ang ila sining trabaho. Magpapanaog diri sang EO posible ang gobernador para inabasihan nga ang tanan nga mga empleyado mag-duty na sa kada Biyernes nga adlaw. Kay madumduman sa aton sila nga matag palamati sa nagligad sang kasagsagan gini COVID-19, ang trabaho sa Kapitolyo Provincial 4 kadlaw lang ang on-site, kag ang Biyernes work from home ini sila tanan-tanan. Dugang padri ni Ferrer, ang probinsya subong halos tanan bakunado na gid man ang mga empleyado, kag naka-booster naman gani ang iban. Sabihin nga tiway na sang dapat pagid kulbaan nga madalom abi angot sa COVID-19. Action Rexa. Nag-istorya na kami nito. Siguro first week of August. Ibalik na natin Monday to Friday. Ang office days. Okay. Pinagkara na Friday work from home. Okay. So, ibalik na sa first week of March. Pastorya na kami nito. Ano yung pinaka-rason na Vice nga ibalik na siya? Because nga, Because nga ginamot na ito, gamat-amat na tayo
tanan. And then, may 75% na kita sa province na to sila. Ang mga empleyado, ilang dalawang empleyado sa probinsya, di vaccinated na pa, tapos silang na sila. So, ibalik na nalaman na kita pakatlo sa normalize na natin sitwasyon. Ang palayag ni Vice Governor Ferrer Angot Sini. Samtang nagalaom naman ini siya nga ang ining temporary restraining order kon PRO nga ginpatagwa sang korte sa pag-hold anay sang importation sang kalamay sa Pilipinas nga 200,000 metriko tulinada ini siya kun tani magpadayon gid kini kay kabalo pa Action Rex ining TRO yara gid lamang ini sang 20 kadlaw ang iyang validity. And after that, mahibalaan kung mapadayon ini o kung hindi. Sunod rin sa kay Ferrer nga ang ila sining opisina, ang sangguniang panlalawigan, mag-monitor gid sa sitwasyon sina kag kung hindi abi matigayon nga mangin permanente ining TRO, may ara mas lang himuon nga tikang agod sa pag ayo nga hindi madayon ining importation. Madamduman nga ining sangguniang panglalawigan sa probinsya nagpasaro sa resolution nga naghangyo man nga dapat hindi gid matuman ang importation. Magluwas sa TRO nga ginpapanahom sa mga petitioner nga sa idalom sang UNIFED kag iban pa nga mga sugar organization diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa na not only famous by Panapitan, ayusin na against that memorandum order sa SRA, memorandum order number 3. And then even the province passed resolution opposing that memorandum number 3. Hindi na ko gusto nga mag-inapol because that is a concern of importation of sugar. Yes. Now, we are against because in the height of mating season, ito na po sa alamay para gina-produce na dolusyon. Correct. So, the only thing na kung daw kasi sila nasaka preso, you have to reduce the price. But for sa totoo ng bilang sesyon na okay na sa market, pero pag sila na ma-import yung Thailand, grabe tayo ng sugar by 10%. So, okay na may temporary restraining order na 50 days pa. Pero kung hindi na natin, they can also pwede na nila ma-counter. So, kung na matisan. Ang balita gikan sa Kapitolyo Provinciality Section Brian Morden nag-report mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga kaaksyon, daligid lang standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, kagangato sining mga out of town reporters mga kaaksyon. No? May tisi, anay kulang balang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadget. Malakay The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga Bayan ay mahatag ta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanom. Ayos, sige kay James Carl James. Mayo lang nga pagpamate. Great lang sa iya sawa nga si Mera Serbano Arbiliar ni sa Magalyon Kadre Amping Mutanan. Ay, puwerti Warlito ni siya may lang nga pagpamate. Warlito ni siya dala sa Barangay Talok kag Bagbalyo, no? Michelle Cordero, salamat gid Michelle Cordero. Sa ngimo sining nga pagpasakop. Maria Los Grialdo Makunat, thank you gid. And Madam Georgia Gargasiran, Donald Cabasag, Diding Alojamento, From Antipolo Pontevedra, Jocelyn Libon Dispoho, Ray Flores Marioga from Barangay Pandanon DSB. Kag Mr. Milili Oligo, no? Kay Paul Spat, Melvin Finyafil, thank you man, no? Christine Minies Villalobos and Dennis Richard Tibor Roma. May lang ang pagpamati, Dennis Richard Tibor Roma, Jolie Melitado Patrimonio, and Nonoy Panerio. Shout out lang si Iping kag si Tibo kuno kag sa kay Lula nga nagapamati. Salamat gid Nonoy Panerio and Jinky de Alagdon kag kay B-Boy Villasor, kay Vanessa Mayo kag Doc Mayo. Salamat gid Jinky de Alagdon. Brendalyn Midel Nicoyco, salamat gid from DSB. Brendalyn Midel Nicoyco. Kag Felix Gart, may lang nga pagpamati kay Felix Gart, no? Sa Tamis Boys. Ay, pretty ha. Sige, John Resisio, may lang nga pagpamati. O si Yerson Lapinigonio, no? Dara sa Stonehaven, Granada. May lang nga pag-monitor. Sige, daligid lang mga kaksona. Standbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone!
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pasyar na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad, may lang pag-monitora kay Imbong Jocampo dira sa Barangay Maaw kag Lisa Monte Castro Narciso sa Duha Qatar, no? Kag sa taga Purok 3 Barangay 4 sa Bangga 13 Bla dira sa syudad sang Himamaylan, no? Happy Fiesta gida gali subong. Fiesta dira sa ilang lugar, no?
Ayos, sige, kantuan tanang balita ni Action Alvin Graba, mapano po kita nay, no? Pulis nga maaktuhan nga magapangkakas sang mga campaign materials mahimo pasakaan sang kaso. Ay, perti ka. Hindi amo, pulis nga maaktuhan mangkakas pa sang ayo, daw bastante naman iguro sa sweldo Yaring kaundan sa report ni Action Alvin Graba. Sanok po, Action Alvin. Aksyon Rex liwat nagpahanumdom ang mga opisyal sa PRO6 kadungan ni sa pag-remind man sa ila ni PNP Leonardo Carlos sa diin suno diri kayo Police Lieutenant Arnel Solis ang spokesperson sa PRO6. Iyagin pahanumdom ning mga kapulisan nga kung sino man sa mga kapulisan maaktuhan abi nga magapangkaka sa mga campaign material sa mga kandidato, mahimo ini magapangatubang sang kaso administrative complaint sabi. And sa diin ang may pulis pa na nga magpangaturgar sina Action Alvin ngilikuton Gani man bastante na daan sila sweldo. Bastante gidya tapos maupod pa sila mapadugang katol na sugulo nila. Ginawarningan lang na sila. Warning niya, atis ang importante din may mga warning na. Ginapamundom bala sa ilang. Iti kaming ng local election mo, ti laban sa local, gina sila maside mo. Di man ko magpating nga may mga kapulisan pa nga mag side sa isa ka local candidates da. May aragin man sila lang mga manukman action na drugs mo. Alikom na lang na sa ila ihibalo, agag sa pamilya na lang na nila siguro. Kung may aragani, mga kunti, nagligad to, mga pulis to, yung may mga relatives sabi, nga magpapili sa isang banwang syudad. Ginarelieve na. Reassign to? Gin-reassign na. Ti karon niya daw, wala man reassignment. Tiway pa man galing lokal mo. Sa bagay, isa pa na sa mga... pa to kung na lang, mga bulan na sang mga... Marso pa to yan. Mga sobra pa isa ka bulan Ani man, pero ginpahanumdum diri ni Solis gani nga ang trabaho gid lamang sang pulis amo ang maghatag sang seguridad para sa mga miyembro sa COMELEC upod na sa ilang mga personnels ang DPWH kag sa DENR. Of course, kung may ara pa daw maupod nga iban, at least ang importante diri trabaho gid sang pulis amo ang paghatag sang security. Kaya kung sa limal malbawa suno sa iya nga kung paupdon gid ang pulis sa isa ka oplan operation baklas halimbawa suno sa iya number 1 gid ang pamangkuton sang pulis ang ila sini nga papel during sa sining operation na baklas kay security Alang nga pulis man na pagkakasun sang komisyon ng eleksyon da. Ayon pagidyang basin ba na mabidyohan pa ng pulisaw? At hindi na pwede. Hindi na pwede. Sa papel nato niyang pulis pa kakasun mo yan sang campaign materials na hindi na pwede. Ani man, nakapit pagay kung nakaamo na, nakaidoporma, kambal siguro katululo niya, na ano ni man trabaho, matagta ni security o kung kakasunta sa serbisyo. Amo na aksyon na, Rexa. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. So, plan ba class, atong mga kapulisan, maring trabaho is to maintain peace and order and mag-provide security sa atong complex at sa other members nga nag-implement ng plan ba class naman. But definitely, ang aton mga kapulisan wala sang kinamatarong nga magkakas sang any campaign materials, sir. Wala sila right nga magkakas kung hindi sanction sang COMELEC. Mas lalo na kung sila-sila lang, wala sang direktiba halin sa COMELEC, hindi gini na pwede. Kung panugyan natin sa aton nga kapulisan, especially sa aton nga mga unit commanders, na once may operation backlash nga announced or patigayuno ng aton nga election officers sa inyong mga kapanuhanan, sa mga city, sa aton nga mga unit commanders sa PNP, i-briefing nyo gid ang aton mga kapulisan para ma-remind sila kung ano ang ilang trabaho during sa open backlash. And sa mga personnel naman natin na mag-upod sa mga election officers natin during Oplan Backlash, nipadawa naman may harap na nina pre-deployment briefing, na pinapatigayo ng COMELEC. So kung may harap ka mo mga dapat i-clarify as to your specific roles during Oplan Backlash, dapat i-brought out nyo na during pre-deployment briefing para
masulhay kag payuyon ang inyong pag-perform sa inyong trabaho during sa Oplan Class Operation. Aksyon Rex ang kabahin gilamang sa pahayag ni Lieutenant Colonel Solis. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaban nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Sa Iluhanta naman ang balita gikan sa BCPO. Anay security officer nga ginlutang bala patay kagabi dira sa 20th Lacson. Barangay 4. Biktima nakaangkon sang 39. Bigid ka Pilaso. Ay grabe no. Tugas ang paglutang sa iya sining lawas. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, okay ka na? Okay na. Ang ano? Good. Ang ano? Ang impoy, kapon, okay na to? Way pa. Way pa? Way pa. Sa Lunes lang to guro. Way pa maubos? Way pa. Sa Lunes lang Ayun, di purma. Sa Lunes, kung Lunes bahala na. Total ka nakuha ko na yung akon. Ay, wow. Inapaabot mo pa. Sa Lunes lang Sige, fight sa Lunes Ayo. Gadulo. Sabado na subong no? Sabado, buwas, Domingo. Lawig-lawig pa. Mga 2 pa kasimana ang kalatuan mo kag malambot mo ang target mo, no? 21 pagka Lunes, last day nagli pag 2 ka Lunes na lang Di 2 ka Lunes, 2 ka semana. Di na lang isa lang ka semana, bali kuan na lang kadlaw ni. 8 siyam pulo na lang kadlaw kag magtapos naman ang bulan sang Pebrero Masulod na ta sa bulan sang Marso, ang bulan sang tig-ilinit, no? Kabay pa nga mag-init-init ang bulsa pa. Ayun, di purma. Ayo. Bulsa gid ya. Budla ay gid kung magbugnaw ang bulsa kay daw. Ayo. Nanad kami nga puro bulsa mo. Ayun, di purma. Hindi wala kay nanad mo, nanad ka pero nga puro bulsa mo. Doon na mag-uhan ta, abi mo. Ako yan, alis una daw, waya puno bulsa ko po, tama na nga daw, waya ko yan mamaguhan na. Permi lang puno? Hindi waya ko yan mamaguhan nga, permi lang puno bulsa ko, permi lang wala yan unod bulsa ko. Good night, ka. Amo na nasiling ko, bisa mga boy, kalindi yan, okay lang ko yan. God. Nanad na kayo mo. Pero mas mayo nga may aragid, no? Tanawa ka ikaw kay permi puno bulsa mo. Tiko di ba, wadaan ka, dumatsak ka. Laban Mabatsyag ka, gito ginsulok-sulok kay mo yan mo. Ay, kalahi. Do pamatsaga mo, ginbira ka sa sulok-sulok. Daw na punuran ka. Ay, daw kabudlay din sa sitwasyon na. Sige lang Sige lang Mugin na iya. Pulo pang haplas ng anay na. Pang ano? Pulo pang haplas. Pang haplas daw. Ayun, di purma. Para kapag puro to sa sulok-sulok. Gani man Ang makadumdum lang da. Ang makadumdum ti. Ang makadumdum ti. Sorry lang Makadumdum lang pre, mga pita di pre. Pare ala ito na nagpuno sa isa ka adlaw nga daw meron siya Sino? Pare ala na balik ti. So din man. Namuno to sa nga abi ko rin, ini kasi mana, basta sa simana paguro, no? Ate, kung si manager magmuno ya, okay ko na yan. Ayun, di purma. Ayo, hindi na magpalawigam lang. Lain naman ako ng mapinsaran to. Kapchag! Kagawa jo, Fred! Ano sa batsyag? Ay, sila ka text, no? Ay, sila ka text? Do ka subogid basta way sila ka text nga duwa. Do wala sila klala kay Rex Cantong, Duway naging sila ka dumdum sa aton niya.
Ambot na yung tabo ni sila. Basi way ng Barangay Robles? Ara pa. Ara pang. Ayo di porma. Basi nagsaylo sa mga anoy blang. Ayo. Ay, mga layo na siya mga ano yan. Ang mga ano, layo na pwesto. Ambot na ano yung tsura sang Barangay Robles man? Yun lang nga, ihulaton ka na lang. Dali naman ang tapos bulan. Tapos bulan, no? Lawig ba? Anom ka bulan. Anom na kabulan. Tulo pa kadlaw, paklaron mo kag makayom-yom ka naman, di ba, puno? No? Sige na. Mataklad gid na saya. Amo ginang life pa. Oh. That's life. That's Ayo di porma. Kay paring Joseph Chowa, kamusta si paring Joseph Chowa da? Ara siguro da. Ambot ko nag-monitor ni siya. Monitor sa sigurado ko. Monitor ko sigurado. Mga si monitor gid siya. Si 28 monitor man ni si 28 mo. Sino si Toeg? Galing gid voice laga pabatsyag. Uno si Perero, dito ba lagi pabatsyag no? Why busy to sa hampang sa PBA goro? PBA? Yung bata yan. Player to nga daan. Gani. Duway ko ka tilaw sang tokentex nga bayo Ayo di porma. Why ko tilaw? Why? Para kay mangkuton ko sabihin ko to. Ayo. Di pare nato eskoltero sang SSS Kabangkaran ga monitor sa ato no. Aga monitor siya? Si Nato Eskoltero? Nato Eskoltero sang SSS Kabangkalan. Ti may yung pagpamatig ida? Ari sa subong kapuli di sa barangay Sumag. Sa Sumag sa kapuli gali. Subong dito sa monitor pa rin sa nato. SSS Kabangkalan. Dito sa obra sa SSS Kabangkalan, si Nato Eskoltero. Ti may lang pagpamatig Wala sir. pa Francia, klala mo? Si? Francia? Ma'am ano? Bob? Francia. Amigo, amigo pa rin Ruben Tampos, bla. Sa din man? Ang upod bla, permini action boy, bla ko naga, mga pila mas talong. Oo, si sino gani? Bob Francia. Bob Francia? Si Bob Galina? Sir, may lang ang pagpamati, sir. Taga barangay Bilamonte na, gapulit siya. Ga-monitor na iya. Sinerta na, si Bob Francia. Kagbilog yung pamilya. Ato na. Ga-bike sa sang nagligad tong aga to. Nag-bike. Sino? Si Bob Nag-bike sa sang nagligad tong aga. Nagtabuhay kami das kapiya, no? Regali? Ga-bike sa namin man kung kaisa mag-bike no kapin pa kung Domingo blang away ka obligasyon balaw. Mabike taguro ay halindre hasta sa La Castiliana ay. Maupod ka? Kapoy galing? Kapoy man. Kapoy kada 10 metros pa, way lang tayo nga duwa. Planuha bala kay mabike ta. Di ka magbike? Tuga lang ala ko. Ayo di porma. Kung di ka magbike, ano ning latest nga investigation sa police station to? Ang recovery nila sa bala kag basiyo sa Soko 37 to kagabi. Ang igo ya 39. Grabe no? Daw may isa lang ni ka-armas na 45 lang na Hindi damo niyang klase sa armas sa Surex Pagdan ni Captain Paul Vincent Pinton kani kati para i-check para sa crime lab kung ano klase sa armas. Lutang hindi siguro magnubo sa duwa ka klase siguro 45 kag 9 mm pero kalagiti i-examine pa na sang sukot mo. Kung igo dala na ang lapos 39 kabilog action rex. Grabe no, pinaarakan gid sa isang pagtiro ya. Sa lawas ni Joselito Villanueva nga taga Purok Cruzal Barangay Singkang siya. Tuloy masugat bisa tanin kagabi sa Libin Partner de Lubobra sa Salon Espada bla. Sa may 20th Lacson Street Barangay 4 Kapulo Pungko sa Masagater
Kung pili nagpalapit ang suspect ng Rex actually, sulo siya kay Police Captain Paul Vincent Pindon, 4 mo. Isang driver, 3 ang gunman. May salakyan sila? Oo, ang nakitaan to sa CCTV ni Pindon, daw lapit-lapit sa Toyota Vios mo. 4 ang suspect, isang driver, 3 gini actually nagtiro ya kay Joselito Villanueva. Base sa pagpakusisa ni Pindon. Now, prior to this incident, last year, July, may text ni sa cellphone ni Joselito Villanueva daw ginapahok sa bala. May nag-text sa iya nga siling ya, ang text na kasiling, ubuson ko kamo sang pamilya mo. So, diri subong nagapangusisa ang pulis naton. Galing problema, sa di kaya itong cellphone, sa di nag-text dito ang tao sa kay Villanueva, why na ni ma-recover, kay nadala nigla sa pagpalagyo to sa mga suspect. Gikuha nila? Oo, may sling bag ni Joselito Villanueva, may sling bag. Dito na nasulod ang cellphone ni Villanueva. Di sa papalagyo sa mga suspect, nadala to sa mga suspect, ang sling bag na dito, nasulod ang text sa cellphone niya, nga may anak pamahog nga nagasiling ubuston ko kamo sang imo nga pamilya Action Rex. May ginahimo karon nga backtrack ang aton sini kapulisan sunod sa kay Pindon, kina-trace nila kung before and after sa gintiro, kung bala di na siya nagkadto, sino ang upod niya, bala may mga kontra ni siya few weeks ago before sa ini sa gintiro, kagabi dira sa may 20th Clacson Street sa Barangay 4 sining siyudad sang Bacolod. Yari si Captain Pindon sa interview sa Action Radio. Gina-backtrack na ton subong adlaw ang natabo sa iya for 24 hours. Diin siya nagkadto kung sino ang mga nakaupod sa the past 24 hours, no? Kag ginanantaw naton kung may mga nakaalitan, nakaaway for the past few weeks, past month, nga maging rason kag pwede naton malantawan sa anggulo nga natiuhan ang aton biktima, no. Sa pamilya may cellphone ni siya, kag amo manatani ang aton tuwaon para ma-determinar ang number nga nag-text sa iya. Kaling sa pati sa CCTV nga ito nakita, sa natapos siya tiro sa mga gunman or gunmen, ginkuha ang sling bag ginagagamit. So, kagahin nyo lang sa kaigayonan nga masulbar nato ni ang krimen, ginapangabay sa police station to ang paghangop kag pag-intindi nga gabay pa matagaan nyo kami sa pagsalig nga masulbar naton ang krimen nga natabo kagabi, sir. So, buti rin ko, sir, so, ang biktima ni former security guard, sir, kag it seems ang manera sa pagpatay, sir, daw ka-akigit ang mga suspect, no? Oo, mumana ang sa paglantaw namon, do grabe gid ang aki kagdugyot sa aton biktima, no? Kaya kung malantaw naton, try pinibig ka gan sa tuod, no? May yara sa ulo, may yara sa dugan, damo sa dugan, kag may yara sa mga tiya. Himaloon naton ang karakter sa atong biktima sa previous nga obra, which is ang security agency, kung ano niyang iyang karakter, no? So, lantaon ta ang mga anggulo kag mga rason nga ginobra ni sa aton nga biktima kagabi, sir. Action Rex Portos palayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, Station number 2, kay Iglesia Joselito Villanueva, former Chief Security sang RHN Security Agency. So, i-background check nila ini ang pagkatao ni Villanueva, makoordinate sila sa agency ni Villanueva kung ano ang karakter. Sang open niya. isang nangin membro sang gwardya? Sang open isa? Last year, Action Rex. Last year lang? Oo. Check nila ni sa RHN Security Agency.
kay siya na sa unang former chief security mo. So pangayon nilang bulig sa security agency kung ano mga background sini ni Villanueva, kung mayo mga tao, kung may kontrata sa iya sini Santo nga ginaobrahan kiti ang pamahog ya sa cellphone niya to nga napasahan sa litin niya ubuson ko kamo sang imo pamilya mo. So amo nang black select so diri nagasugod ang investigasyon sa pulis naton nga base tuod na may ara gid man pamahog sa part ni Presidente Villanueva prior sa inisang gilutang kagabi dira sa may 20th Lacson Street, Barangay 4. Amo nang latest development report kikan sa Bacolod City Police Office ang inyo kakson sa Bacolod PNP ako naman sa action Eric Magmano nagasiling mga kakson sa di ka mga bayan sa Pilipinas laboton ka sa balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita wala sa aksyon Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din aksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay, no? Sa mga kaaksyon ta, nagasuporta ni sa mga katulanan ta, kagang immune system naton, ginapabakod yaman sini, no? Kag nag-maintain man ni sa healthy blood pressure nato, no? Life extension na vitamin D3, mga kaaksyon ng calcium sini, nag-contributes man ni sa normal muscle functions, kagang vitamin D, pa-normal man ni sa absorption, utilization sang calcium, and phosphorus sa aton sini nga lawas. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag matida sa kay paring Renz kag Leia Campus, kay paring Elmar kag Mrs. Trafanco, kay Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Barangay Alihis may lang pagpamati, no? Kag Mark kag Ems Magbanwa, kay paring Tip-Tip kag Emily Rasa, no? Kay Joseph Morales kag Mayora, kag kay Floyd Morales, no? Kag kay Madam Renali Ichari, no? May lang pag monitor sa sining udto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Duha ka personaho nga taga syudad sang Bacolod nagangkasanay sa motorsiklo ni pilason matapos aksidente nga makadalasa sang ido sa syudad sang Cadiz. Suya Bakson, Roger Gotib. Sa detalye, Action Roger. Action Rex, duha ka mga Bacolod noon ang na-aksidente kaginigidala sa Isang Cadiz City Emergency Clinic matapos na nagangkasanay sa motorsiklo apang ini sila ang nakadalasa sang ido. May mga alas 7 takna sila mga aga sa bayan sang Don Salvador Dos housing diri sa may National Highway kagwaan gidayon na nga matamo ang amo nga aksidente nga girespondiran sa makatapos sang rescue. Ang mga biktima gikilala ini nga mo Sir Jan Mark Pineda, 30 anyos ang edad, kag man si John Romel, 15 anyos ang purok arigasyon sa Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Mga kolektor ini sila sang isa ka linding nga nagapangulikta ka mga padulong kuntani sa siyudad sang Sagay kag matamo ang amo nga aksidente. Nakangkod sa mapila sa ilang nga lawas ang duha kag kaina ginabulong sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic. Pero sunod pa sa kay Dr. John Escalante, hindi kid man malubha ang ila sining mga pilas. Pero ang ginapasalamatan man sa kay Dr. John Escalante nga maayo lang kay naka-helmet man ang ining duha samtang naga-travel sakay sa sining motorsiklo. Imbestiga naman sa kapulisan kay napagi sa kay Police Corporal Peter John de la Cruz ang traffic section ang amo nga insidente. Naka-impound karon gila sila nga motorsiklo sa traffic section sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz.
report gikan sa siyudad sa Kanisaton mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Pierre Gutibing ka report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Si Balaunta naman ang report ni Akson Nelson Patino sa San Carlos City. Duha ka persona arestado sa pagbayular sang Republic Act 9165 o kung illegal nga droga ho. Yaring kaundan sa report ni Akson Nelson Patino. Akson Nelson. Yes, Action Rex 34,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa mga otoridad sa siyudad sa San Carlos sa isa ka bypass operation sini nga ginpatigayon sa Black 10A Phase 1 Barangay Rizal siyudad sang San Carlos. Ang suspitado ang ginkilala sa Bernie Kimod, 35 anyos, isa ka street level individual, residente sang Block 3 Lot 21 Phase 1, kag Mark Lister de Lara, 27 anyos, sa pumuluyo sang Block 10A Phase 1 sang Sambit nga barangay. Nakuha sila posisyon ka kontrol ang 11 tanan ka mga sasis ang ginadudahan nga sabu nga may kabugaton nga 5 ka gramo, isa ka disposable lighter, 500 pesos nga gingamit naman bilang bypass money. Sa karon detinado sa Custodia Facility San Carlos PNP kag natalana nga pasakaan kaso sa pagbayular sa Republic Act 9165. Gikan dire sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo, Nelson Patino nagasiling, mga kaaksyon din kamahan nga bahin sa Pinas, labutong ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Nelson Patino. Balita gikan sa aton sining San Carlos, no, sa unang distrito. Kadtuan tanan naman ang 3rd district sa sunod sang Silay. Iski Chairman Blas ang Silay City. Kaupo ng isa pa formal na ginpasakaan sang kaso. Ti mga suspeko gin-transfer na sa BGMP kahapon nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Action Rex formal naging pasaka ang kaso nga direct assault and resisting arrest dira sa may regional trial court sa siyudad sang Silay. Diin ang nagaserbi nga complainant amo si Police Lieutenant Labaro, ang Deputy Chief of Police for Operation sang Silay City Police Office. Si Police Lieutenant Labaro kaupod sang iban pa nga mga personnel sang Silay City PNP ang nakatilaw ini sang hindi maayo nga mga tinaga nagikan sa duha ka mga persona nga amo sanday Jemon Kutamin Ibiako nga pumuloy sang Sitio Lupa Barangay Kapitan Ramon Ciudad sang Silay kag ni Anthony Alvarez E. Andrade nga isa ka SK chairman sang nahinambitan nga barangay. Sadtong nagligad nga adlaw Action Rex ginpasaka na formal ang kaso kag kahapon ini sila ang gin-transfer na sa may BGMP nga napahamtang dira sa may barangay Handumanan, siyudad sang Bacolod. Sa matandaan si SK Chairman Anthony Alvarez kag Jimon Kotamen ang nagmaoy ini kag nagtuga sang iskandalo kag gamo samtang ini sila yara sa may Maya Ristobar nga napahamtang sa may barangay Ilopes, Dakbanwa sang Silay. Rason nga ini sila ang gin-aresto sang mga kapulisan. Kung ang ining duha ang mapamatbatan sang korte, posible nga ini sila ang mabilanggo humalin 6 ka bulan, 1 ka tuig, tubtob 3 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa pihak nga bahin Action Rex, isa ka bypass operation agin patigayon mga takna alauna sing hapon kahapon nga adlaw. Diin dakop ang suspect nga ginkilala nga amo si Ronly Montelibano kag gin-report nga anay bata-bata sang Michael de Binagracia Group nga naga-operate dira sa may siyudad sang Silay. Inisya natigayon nga dadakpan dira sa may corner McKinley Ledesma Street Barangay 3 siyudad sang Silay. Diin natigayon nga nakuha sa iya
ang mga shabu para perinelas kag ginaduadaan nga shabu nga nagabugat ini sang 8 ka gramo nga may market value ini nga 54,400 pesos. Ang nasambit nga suspect detained karon sa may custodial facility sang Silay City Police Station. Report nga gikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District sa syudad sang Silay. No? Makabulig sa constipation. Balukang constipation, isa mother, amo ni siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases mo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. Aksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga saksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos-lano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Pangalagad, pasensya gid ang wayta malabutan na palunisan ta na lang ini mga kaaksyon. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon walma sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Aksyon Radio! 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly.